Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:48. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 49 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong hapon na naman. Yari kita sa pizza 17 na sa bulan sa Pebrero tuwig 2021, Feb 17, 2021. Miyerkules nga adlaw sa ikaduwang bulan sa tuwig 2021. Mayara sa ginabantayan ang ato sa mga kaaksyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Partikularmente diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung lakat sa nga tiyempo ang ato sa nga paghahambalan. Inyo kaaksyon-aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ang sabahin naman sa nga balita lokal, Pangulong dinalan mga balita nga dapat naton pagatutukan. Oy polo panilag kag bantay alerto. Amo ning ginahimo sa bangsang kalabanan nga mga tawo hindi lamang sa Negros kag Bacolod, kundi sa bugos nga pungsod. Bangod sa pagsunod na sa Philippine Area of Responsibility CONPAR sang nahauna nga bagyo sa Pilipinas para sa mga tuwig 2021. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ngalan nga si Auring. Una nga ng NLPA antes nag-tropical depression. Una ini nga si Platan sa bagat na nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Pero siling sang pag-asa, wala pa sang halit o kung epekto nga ginbilin ining bagyo. Ang kalabanan nga mga local government units sa LGUs may temprano na nga paghanda ang ginihimo. Magluwas lamang sa mga LGUs. Probinsya Banwa konsunod nga ang ila sila opisyal. Sobra pa sa bulag kag bungol. Kabisan balaan nila nga may sumulunod nga mayara sang nagsunod na nga bagyo. Kag balaan nila na nga ila sa nga lugar nga ginapangalagaran permi ginabaha kon magbagyo. Ang opisyon nila makaaksyon ay lagaw kag bakasyon sa mga matahom nga lugar. Maamogin niya mga opisyal nga dapat tandaan sa mga pamuluyo nila
May pagkatamaran na nga sa isang opisyal, may yaya pa. Dapat ibundak sa kalog, ibundak sa basura, agabot sa eleksyon. Pero madamo-damo man sa mga LGUs LGUs, labi na dali sa Western Visayas sa Region 6. Nga mga opisyal tampad, wagid nagapatumbaya sa ina sa mga pumuluyo. Tidari sa Negros Occidental, taran nga mga response team ginpreparar na. Ginabing nga ang probinsya mga kaaksyon isa lamang ini sa ginapunteriya. Isa lamang sa mga lugar nga ginapunteriya sang mata sang bagyo. Ang preparasyon kag panugyan sang gobyerno provinsyal paagi sa kay Governor Bong Lacson kag sa kay PDMPD head Dr. Zephyr J. Hardcailian nga nagasaulog sa yesterday kaadlawan sa mga adlaw. Oy, happy birthday kay Dr. Zephyr J. Hardcailian subongged nga adlaw. Bisan kaadlawan, bisan na birthday niya, sige po ang serbisyo niya. Kay natuunan mag-aksyon nga mayara sa ginamonitor ang ato sa nga provincial government nga tropical depression Auring. Una sa balita, una sa aksyon. Ang alan sang bagyo nga nagasunod sa pungsod Pilipinas nagabalik-balik malani. Daw kada 4 ka tuig lamo. Kini si Auring ni amaning una kon bagyo ang paghamalan 2021 mayong bulan sa Enero, no? Kay way sang sumunod nga bagyo nagsulusat di ari na kita sa bulan sang Pebrero. Ano pagkadibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Bacolod nagahulat sang installation sang linya sang kuryente kag tubig antes buksan kag mag-operar ang ginatawag nga balay silangan. Una sa balita, una sa aksyon. Kon kuryente, way guro sang polo problema kaya mati laban-laban mga ka-aksyon ti Bacolod o kon Sineco ang pagtakdan mga ka-aksyon puro kon tubig ambot kon takdan mga sigalayon sa Bacolod City Water District kon Basiwa at subong ginapalibutan, ginalikupan, ginapotos sa mga isyo bagod man sa ginasiling pag-privatize kag daw lain na nga senaryo o estilo sang operasyon. Way padalabot maka-aksyon nga pag-abot sa bulan sa Nobyembre ang Basiwa pagi sa Prime Water nagapatong na sang VAT value added tax. Sino ba lang ultimong residente man ang maluyag halaka bayad sa dugang sang VAT o kon na buwas maka-aksyon wagid. Kaling kabati amoni ang realidad. Samta mga residente sa Babinay kagkabankalan pwede nga makatabok-tabok pero sa gihapon may limitasyon. Ang pagkakasang border sa mga banwa kag syudad. Sugod sa Marso 1 mga kaaksyon ng mga residente sa Babinay pwede na nga makakadto sa kabankalan. Nga hindi na mag-agi sa checkpoint, wala naman sang dapat i-comply. Amo man sa mga taga-kabankalan nga luyag magkadto sa Mabinay. Si Governor Bong Lacson nagsiling nga base sa agen kasugtan. Ang mga taga-Babinay pwede nga makasunod sa kabankalan pero hindi dapat magtener sang sobra 12 ka oras ang kalubigon. Kung maglapaw sa 12 oras maka-aksyon, ang matabo sa nga pagbalik dito sa Babinay ay i-quarantine. Ting syudad sang kabankalan lamang ini nga pagsulundan ha. Ang sabahin sang Mabinay mga depende naman na sa ila sa lokal ang gobyerno, naging depende na makaksyon sila sa nga banwa kung anong dapat kag kung ano ang hindi dapat. Pero ang pagtugot sang pagwa sunod sa sila mga lugar, medyo mas makapuno pa umpaw mo niya. Sa kabudlay nga ilan nabatsagan sa marawing nga mga binulan o pila man kabulan nga daan nga sarado, nakasira ang border sang isla sang Negros. Sipon ta makaksyon Marso 2020. Lapit-lapit man sa katuig ay Una sa balita, una sa aksyon. si Governor Lacson nagklaro nga dapat ang taga-Mabinay hasta lang sa kabankalan. Ang dapat ang sakyan sang taga-Mabinay resident magsulod sa kabankalan pribado nga salakyan. Bonsilingon may mga limitasyon sa gihapon.
Bangod hindi tanan nga mga lugar sa duwa ka mga probinsya ang hilway na kag luwas na sa COVID-19. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang pagka maluluyon, pagka pasensyoso, nangibabaw sa kay Gobernador Bong Lacson, bangod ang plano nga papasaka sa panumbungon sa mga suwa nga taga Banwa sa Pontevedra nga napamatud-an nga nakakomiter gid man sang sala o kon violation angot sa health kag safety protocols. Ang balita nga hindi na pagdayunon. Ang sulat nga ginpadala sang asawa kay Gobernador Lacson nagapakitluoy, nagapangayo sang pasaylo ginatuwag nga letter of apology. Ginbasa gintun-an sang gobernador ang desisyon sang gobernador, ang pagpangayo sang pasaylo sang mag-asawa sincero suno kay Lacson. Ang kaso di na pagdayunon hambal ni Gobernador Lacson. Pero si Gobernador Lacson mayara sang pagklaro ha. Way ni kahulugan nga maghala na lang ka mo pinagusto ka maghala ka mo ka supak sang health kag safety protocol kay ini mga kaaksyon. Ini nga bagay hambal sang gobernador dapat mangin serbing eleksyon, dapat mangin serbing palahinandigan nga hindi gid dapat magbinutig sa mga impormasyon nga ginahatag sa mga otoridad sa ginasugid ang ginatawag nga travel information angot sa pagpauli pasunod diri sa probinsya. Bangod siling ni Lacson ang sinuman nga maghimo siniliwat way nasang pulo pasensya dapat kasuhan agad. Kay hindi naluyag ang gobernador nga masulit pang amo sining nga violation. Tiniboy nas ining nga mag-asawa ni bagod kon sila ang wala gin pasensya, hindi man ni basta-basta ang kaso kon panumbungon nga tubangon nila. Ang inimo nila siniti hinusisa man sa nga Provincial Legal Office na papatud-an gid nga may ara sila sa nga violation gid nga nagkomiter. May ara sang misdeclaration nagpakilala kabay ining mag-asawa ni nga mga locally stranded individual sa kon mga LSI sa Metro Manila. Pero igo marahon sa ginusisa na tukiban kag napamatud-an nga mga returning overseas Filipinos kali. Halin sila sa lugar malain diri magka-aksyon. Bangod halin sila sa London nga sakop sang United Kingdom, ang UK. Yaman ang pungsod ginasiri magka-aksyon ginhalinan sang bag-o nga variant sang coronavirus. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tingog kag pagpandam sang gobernador dugay-dugay aton pamatian. Importante ni sa mga nagrense sa mga kaaksyon naton nga nagaplano pa nga magpauli diri sa probinsya, sa mga nagamonitor dira nga ara sa iban nga lugar sa Gwa sa Negros Occidental, sa iban nga nasyon makaaksyon nga nagaplano sa pagpuli diri sa Negros Occidental. Kuida hugid nga maghalak mok binutig sa paggasugid sa nga tutuod nga information kung din ka mo naghalin kung anong inyo siling padulungan nga lugar, anong travel history nyo, pila ka mo ka oras or adlaw nga nagtinira sa kinalinan ninyo sa nga lugar. Ay base kung matukiban ka mo, way na di puno pasyensas masunod. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang turnover ceremony sang solar-powered water system project sa barangay Orong, Cabancalan City, ginpatigayon. 8 million pesos nga balor sang proyekto nga ginpunduhan sang gobyerno provincial. Pagi sa kay Governor Bong Lacson ang makapulos ri damo-damo man. Kapin 300 ka mga panimalay sa mga malapit nga kaparukan ang magabenepisyo man din Barangay Health Center, ang Barangay Hall, ang Daycare Center, kag elementary school malapit sa lugar. Si Governor Bong Lacson ang nagpanguna sa turnover sa presensyaman ni Mayor Pedro Zayco. Ang gobernador nagsiling ang pagmintenar sang siling water system ang nagadepende sa lokal nga mga opisyal sang sunod sa bulig man sang komunidad. Kaya kon pabay, antalan ni basi kon hindi madugayan la mag bisyo kag mag aberya ang ining water system project ni kundi utod naman supply sang tubig o sa sining lugar ni naging pahamtangan sang proyekto. Kasi banda nga mga opisyal probinsya Banwa man akong syudad
Ang proyekto sa lamang ini sang dapat ipatuman sang mga opisyal naton sa gobyerno. Kaya na gani ginasiling nga ang dapat mag-implementar sa mga projects plani kung national government ang paghahambalan ay hindi iya mga mamalidha naton mo. Hindi iya mga senador kag kongresista. Kamanti mga lawmakers ang tawag sila sa ila. Galing kay basta kanilapit ang pinili ay sunod-sunod lang ang mga project ang ginimplementar nila. Lawmakers na sila yan, manughimo na sila sang kasuguan. Kurote, uso na sa pungsod Pilipinas niya. Alos ka ba na magka-aksyon, maman ang ginihimo. Yan ang proyekto magka-aksyon. Hindi dapat lang sa panahon sang nagalapit ang eleksyon. Hindi lamang ni pag-implementar sa tiyempo nga nagahilapit ang eleksyon. Kundi sa tanan nga tiyon, nagaulan man ako nag-init, basta proyekto nga makabenepisyos mga tao, i-implementar. Hindi dapat pag-idingot sa mga pumuluyo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sabahin naman sang balita nasyonal. Naginabantayan subong sang Feebox maka-aksyon ang Volcan Taal. Ang Taal volcano kamanti naglupok ini nagligad nga tuig 2020 Enero 12 maka-aksyon. Phreatic eruption ang ginatawag sa riti panibag-on na naman kapag monitor ang himuon subong sang Feebox. Kaya manisaling ang Feebox dako ang posibilidad nga may ara sang phreatic eruption naman nga matabo sa Volcan Taal bangod ban sa pag-alboroto kag ginapakita sa niyang aktibidad sa sunod sang pila na kadlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Damo na to nga mga residente maka-aksyon gin-evacuate ang gin-evacuate sa mas hiluway nga lugar para masigurong ilas sa nga kalawasan. Isama din sang kalamidad maka-aksyon nga nagabutang sa tumang peligro sa mga pumuluyo mo. Ining pag-alboroto sa volkan diri sa aton ginabantayan taman ang ato sa nga Volcan Canlaon. Ara sa gihapon sa alert level. May mga restrictions sa pagdumili sa gihapon nga gina-implementar ang Feebox. Samtang ang pagbusong sang temprano pa sa mga kababainhan sa mga dalagingding ang ginatawag nga teenage pregnancy. Isa sang most important problem. Pinaka-problema kuno sa mga kababainhan sa sa survey sang SWS. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Pilipinas kakinahalan sang kapin 50,000 ka mga vaccinators kung vaccinators 50,000 ang kinahanglan sa ato sa gobyerno sa Pilipinas para sa COVID-19 immunization amanin siling sang DOH. Kabay pa nga matapos na ni ang mass vaccination. O taran-taran nga target na kakson 70% sa population sa Pilipinas sa banang target nga bakunahan mga kakson 18 years up hasta sa 64 years old. Tapos na rin nga bakuna para at least mabaluan ta ko doon resultas niya. Kabalik kita sa normal na nga papangabuhi. Normal nga sitwasyon sa ato sa ring nasyon. 5:05 Action Radio Philippine Standard Time. Alerto ka maka-action kay lawig-lawig pa nga mga inadlaw ang pagtinara sa ring tropical depression dari sa pungsod sa nga Pilipinas kabanti sa pag-monitor gani sa ato sa ring PDMPD sandigman sa pag-asa dari sa aton sa Negros Occidental laban-laban nga Domingo or Lunes pa. Mabatsagan ang puwersa sa ring tropical depression nga si Auring. Pre sa ato sa ring observation basta gani nga bagyo ka nalakip sa listahan ang Negros Occidental sa mga laslasan city. Ang Negros Occidental masami ini nga gina-spare. No? Nagaligis. O nagaliwat yang direksyon tiga bay pang amo man ni mataboho sa saring tropical depression nga si Auring.
As of 4 p.m. weather forecast, agin isyo maka-aksyon sa nga pag-asa, ginpaagi man sa ato sa nga provincial incident management team. Ining si Auring gin-estimate based sa available data 700 km east-southeast. Sidlangan Bagatnan Silangan sang hinatuan sa Surigao del Sur. Ang forecast, Western Visayas including Negros Occidental, Bacolod City, nag-eksperyensya sang cloudy skies with scattered rain showers. Sa mamalan na permit, pagulan-ulan, pag-goob-goob, umon nga panahon. Aber, hibalon naton ang observation report sa ato sa ringa patrol, lakat sa panahon, lakip ng trapiko with Action Eden. So Action Eden, mayong hapon, please come in. Good afternoon, Action Mark. Kag sa tanan naton sini nga mga ka-aksyon nga ara gid subong nagahulat man sa aton sini nga pag-report, especially ang pag-monitor naton sang dalagan sang trapiko. Well, as usual, Action Mar, amo ni nga mga inoras nagahingagaw na pauling aton sini nga mga ka-aksyon. Moderate to heavy naman ang dalagan sang trapiko, especially Action Mar sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Bacolod. Kag medyo nag-amat-amat Action Mar nga bumper to bumper ang dalagan sang trapiko sa mga lugar nga may mga simbahan, given nga subong Action Mar Ash Wednesday, no, kag umpisa na sang Lenten season. Ang iba nagahingagaw man Action Mar nga makapabadlis pa sila, maka-attend misa kag makapabadlis antes sila nga magpauli. Walang iban Action Mar nagamat-amat nagwa sa simbahan para temprano man magkapauli. Pero same as usual, dalan Araneta Action Mar diri man sa bahin sang Lacson Street kag Circumferential Road Action Mar mugid ang may medyo bulubugat ang dalagan sa nga trapiko, given man nga pribado kag de pasahero nga salakyan ang mga nagalinabay, dalon pa Action Mar ang mga motorsiklo kag mga tricycad nga nagabiyahe, nag-intraman sa mga mayor nga dalanon diri man sa palibot sa syudad sang Bacolod. Pero ang aton sini nga Champ Action Mar makanay-kanay, although may ara kita sang tropical depression, medyo paang ang huyop sang hangin, pero do tawhay laman kalangitan, wala kita may nakita nga gulugalom nga indication man Action Mar sa pag-ulan. Pero base man sa pagpadala sang weather forecast ang aton sining province, posible Action Mar ang isolated rain showers man nga maeksperiensyahan diri sa syudad sa Bacolod, subong man sa Negros Occidental. That's why reminders lang isigyapon sa aton sining mga ka-aksyon nga magdalagid sang inyo sining mga payong, mga kalo Action Mar, kay hindi magkalipat sa pagbitbit sang face mask kag face shield. I mean, hindi lang pagbitbit kundi ang pagsuksok man sini sa tanan nga oras. Dalan Rosario Rizal Action Mar, medyo gutok naman, no, hindi maging siling nga super gutok kita Action Mar, pero moderate to heavy man ang dalagan sang trapiko kag subong man Action Mar diri sa may bahin sang Lizares Street Action Mar, no, kag ang aton sini nga mga merkado medyo nagagwa sulod man Action Mar, mga tawo matamat man nga nagadamo man ang tawo nga nagapangumpra para man sang palanya puno nila karon sa gabi Action Mar. Na interview naton si ang taga Diocese of Bacolod kay tiginalauman Action Mar ni Father Henry Donasco, Director sang Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod, nga mas madamo pa ang magakadto sa simbahan matapos ang ilang mga trabaho subong nga adlaw agod makatambong sa misa sini nga Ash Wednesday. Suno kay Father Donasco, ginhimo nila nga pulo Action Mar ang misa sa San Sebastian Cathedral, tubtob inila 7:30 sang gabi agod maakomodar ang tanan nga luyag magpabadlis. Dugang pa ni Donasco bangod sa pandemya kag mga ginapatuman nga health and safety protocol, may duha gali Action Mar ka panibag-o nga pamaagi sang pagbadlis sa mga tawo. Sa katedral, gina-sprinkle Action Mar kung ginabubod bala ang abo sa ulo sang tawo. So, hindi mabalaan ang mga tawo nga nakapabadlis na because unlike sa una Action Mar, butang sa agtang bala, subong niya gina-sprinkle na lang, ginabubod sa ila ulo. Samtang sa iban nga mga simbahan, may ara man Action Mar nga ginadrawing sa gihapon ang cross bala, pero nagagamit sila sang algodon. Baling algodon ginabutangan sang abo kag amo ipahid sa
agtang mo ginagamit kapag pahid sa agtang sang tawo. Kag ti kabalo naman kita Action Mar nga ang Ash Wednesday ang umpisa man sang Lenten season. Pamati nato na Action Mar si Father Donasco. Pulo naman ang isa sa Israel para ma-accommodate ang trantanan ng mga tao mga simba mapaplatis. So far, to inasahan ka, damo-damo naman ang nasa pero expecting sa mga hapon, damo-damo pagit na especially na karoon lang off ang office ba na? Oo. Yung isa na 7:30 sa gabi. Okay. Tapos, balipulo ni Kamisa, subong nga adlaw, Father, no? Oo. Tapos so far, yung mga tao nag-isinagman sa mga guidelines natin. Wala man isang yung hindi nga pasaway. Tapos ang Father, ano po yung inyo, siniyang preparation? Ang amon niya, ang pamahagi sa pagbatiis, explain ko na naman ang access. Kabayan lang siya, Mara, sa pagpahayag man ni Father Henry Donasco. So, sa mga nagapamangkot, no, may ara patubto bala siya ting medyang misa sa bahin sang San Sebastian Cathedral. Makalagas man natin sila ka-aksyon yung bago lang nagwa sa trabaho para makapabadlis man. Pero ti ginatuman sa Gyapon Action Mar ang health and safety protocol sang aton siniga simbahan. Kagabangon nga yara sa Gyapon na syudad sa Bacolod sa Modified General Community Quarantine, ginapatuman man ang 50% seating capacity kada misa. That's why para ma-accommodate nila, nga pulo kamisa sa San Sebastian Cathedral subong man nga adlaw. So Action Mar aton sini nga dalanon sa palibot sa syudad sa Bacolod subong mga aton sini mga ka-aksyon. Ang iba nagalinapat pa Action Mar kag ang iban nagaamat-amat na bantay sang pasahero nga salakyan para man nga may sakyan sila pauli. Pero given nga ara sa gihapon ang pandemic, dapat ipatuman gid ang social distancing kag ang mga dapat susukon gid ang face mask kag face shield. Naglibot man kita Action Mar sa bahin sa downtown area kundiin may ara sa gihapon niya sang mga vendors so kung manug baligya nga hindi kuntani allowed mag-display dira sigid sang dalan, especially dira sa bahin sa Central Market. Galing kay ti ang ginahimo subong bangod nga ti kung human consideration lang paminsaraw ng Action Mar panugutan na lang sila tikisada, ginalabay-labayan na lang sila. O hindi lang man gid distraction gid sa dalan o kundi sabad sa dalan. Ang iban ginahimo ang ila sini mga baligya Action Mar ginabutang na lang sa mga balde or ginabutang na lang sa mga labador para hapos sakwaton nga kung sawayon sila makasaylo sila from one place to another. Unlike sa una kung madumduman mo dira sa bahin sa Central Market, piyak sa alagyan da sang tawo may ara sa mga nagabaligya. But bangod sa clearing operations, kagin papanaog o kung mando man sa TILG, rason Action Mar nga medyo nagtulutawhay kag naghawan-hawan ang dalanon sa dira nga area. Sa palibot sa syudad sa Bacolod, sa karon, although may ara sang may mga nagatinumpok nga basura, pero may nakita naman kita Action Mar nga garbage trucks sang IPM nga nagamat-amat na kolekta man sang basura. Subong man na aton sini nga mga street cleaners amat-amat na nagtipon dira sa bahin sang Bacolod City Public Plaza kundiin usually Action Mar antes sila magpatigayon sa ila pagpaninlo. May mga pagkinunanon sila ginapatigayon kaga dugay-dugay nagaumpisa naman sa pagpaninlo sa palibot sa syudad sa Bacolod para ma-maintain kag mapabilin ang katinlo para hilway ang tanan sa virus. Saliwat sa aton mga ka-aksyon, stay safe lang gid kag mag-ulo-ligmat sa tanan nga oras. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox,
ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:16 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa atos sa nga pagpanubalik mga kaaksyon importante rin. Kabatik ko ang monitoring sa atos sa Provincial Disaster Management Program Division kag ang panugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon sa sining ginapaabot naton. Wait naman ginapaabot ga pangamuyo kita kabay maglikaw. Ang tropical na depresyon nga si Auring dari sa Negros Occidental, no? Ang preparation sa ato sa nga provincial government para nga hindi dako ang halit, no? Kamanting Negros Occidental partikularmente ang Northern Negros mag-action way pagani makabangon-bangon mo sang halit yung tugas at itong duha ka mga flash bla ang pagbaha nga di hamak nga naggaluntad sang bagong tuigid kag sang mga first week or second week sang bulan sang Enero. Di mayara sang kakulba kakang hawa nga nabatsagan ang pila ka mga pumuluyo sang probinsya. Once ka makabati sila sang bagyo, may kalaban nga mga bagyo, ginaupdan na sang baskog nga pag-ulan. Laka lagi takbati nga mayara sang bagyo nga ang ulan na tuman kanipis mo. Kalaban nga mga bagyo, baskog ang hangin, baskog man ang ulan. Amo nang way tagid ginapangayo. No, dapat tadi kon may bagyo gid man kay kada tuig di kay mamalikawan sa isa ka lugar, isa ka nasyon. Ginaagyan gid man sang bagyo mga kaaksyon ti diri sa Pilipinas isa sang siguro more or less mga di magdubo sa 20. Bayara ka time nga sobra pas 20 ang mga bagyo nga nagraslas sa Pilipinas kada tuig. Di sa mga 2021 ginalauman naton kakabay pang jutay nga bagyo igo diri sa aton. Kag hindi pala yung posibilidad nga basi kon paagi sa ato sa nga papangamuyo basi pa lang ining bagyo Auring basi amo na ning bagyo nga magalaslas sa sining tuig 2021. Sa ato sa nga pagpanubalik standby las 5:19. Gamon ito sa ato sa nga live stream Baby Gregorio Yolo watching live dari sa maya DSB upod sa akon family Gregorio kag Yolo Kenneth Valencia monitor lang. Salamat Jocelyn Libon Despojo mayong hapon San Marlon Zozet Alunan watching from Hong Kong. Dona Navarrete Macario, good afternoon ka-aksyon. Athea Kim Eriman, good afternoon. Harapan si Felle Morales Cuello Alieza. Mayong hapon taran-taran. No? Jean Marie, mayong hapon. Liog Langgrit. Sakon nga mga bata, Rhea Rio Miller, Pau Pau, kag Ivy, kag Akon sa di pinalangga nga bana. Salamat. Yvonne Boyser, Marlon Hervaya, Dan Sharing. Salamat gid. Si GMR Siron. Si Minda namin Minda, good afternoon action na Mar. Dugay na gid ako wala ka monitor kay guba gid cellphone ko monitor gid kami diri sa Banawas ang Kabayan. Alam si HL Balinsoy Jaime. Good afternoon sa Gaston family. Ima Alcuela Kelstrom watching live from Sweden. Shira Lagos, good afternoon. Rodnel Helvosa Sr. Sa pamilya Helvosa kag Dolorosa sa barangay Daga Kadisri. Nagamonitor Rodnel Helvosa from KSA. Alex Amontesa, sa Marlon mayang hapon, gabonitor. Monitor lang upod sa kay Guillermo Clarito kag tatay Fred Madrid, SN2 Jonard Ostonal, sang Philippine Coast Guard. Thank you, good. Okay. Melvin Feñafiel. Okay. Si Imbong Diocampo. Imbong Diocampo. Ari kami di sa may maaw. Balya. Alex Torres watching live sa programo kabay pa nga hindi lang matamaan sa bagyo ba. Keep safe sa tanan-tanan kag sa inyo man da ka-action personal. God bless us all. Salamat na kay amigo ta Alex Torres. Ronnie Labrador, good PM Sumarlon, da molde ulan subong sa Manapla, sa Manaplag ulan na to. Ronnie Labrador, monitor ko di subong. Alex Fuentes, okay. Alex Fuentes, Christine Nullias, good afternoon, Action Marlon. Always listening here sa Tabunan, Bago City. God bless. Thank you, Gid. Salamat. Iban, balikan taraban, dugay-dugay.
Siya namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Las 5:27.
Sud India mga kaaksyon, may bus nga nahulog sa madalom nga suba o kung sa pa ini. No, nahulog mga kaaksyon, di may tubig. Mga more or less mga 40 mga nagkalamatay dito sa Pungsod India. Bus nga nahulog sa madalom nga sa paakon kanal o kung suba man. Basta may tubig mga kaaksyon, kapin 40 ang nagkalamatay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagaproblema naman sila sa atay, may masakit sa atay, resulta inalaban-laban sang toxin sigko sa ato sa lawas. Napamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500 capsule. So hindi na pagpadugaya pa nga maglala pa na ginabat sa ninyo labi na sinusaling atay mag DTX 500 capsule na kamo. Kagang vitamin D3, importante man sa ato sa lawas, tandaan nyo gina. Basta vitamin D3 gani ang paghahambalan, huwag kamo sa dapat pilion. Life Extension Vitamin D3 sa Life Extension Philippines. Nakahibalo ba? Ato ni balon ang update angot sa kinatuwag nga balay silangan dari sa Bacolod City. Action Radio City Hall Report. Mayara sang ginahulat pa nga ato sa nga surad, aber ato ni balon itali sang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayong hapon bless kabin. Deliberation ang Regional Oversight Committee Action MAR regarding sa mga drug clearing program diri sa may Western Visayas. According kay Sir De La Cruz, wala sang barangay diri sa syudad sa Bacolod ang nag-apply Action MAR for drug clearing. Bangod may mga dokumento pa nga kinahanglan i-process ang pila ka mga kandidato at sa mga barangay diri sa may Bacolod City. So far, nagapabilin sa 12 ka mga barangay diri sa may syudad ang na-clear na sa COVID, na-clear na sa illegal nga droga Action MAR sa tinalikdan man nga declaration sa Regional Oversight Committee. Pila diri sa mga barangay nga gintang mention ni Sir De La Cruz nga drug-cleared barangay. Amo ang barangay Montevista, barangay 5, barangay 11, barangay 25, kag 8 ka iban pa. Aring tingog na Executive Assistant Moises De La Cruz. Ang akong concern sa mo is of hindi balay silangan. Ang balay silangan is an edifice na daw building na siya wherein we are going to house the mga drug pushers and minaharos tanan hasta parang ikuan mo sila rehabilitate mo sila. So that probably later matagaan sila kuwan pagit alay yun na makakuan na sila so they can go out of drug selling. Kasi may nabat
yan si Executive Assistant Moises de la Cruz. Kung madumduman ang previous nga focal person sang syudad sa anti-drug campaign, ang si Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Pero ginsaylo na actioner kay Sir de la Cruz ang ining obligasyon no regarding sa kampanya kontra illegal nga droga diri sa may Bacolod City. Update gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton gid mo sa may gina-rekomendar sa inyo ang panya sa Negros Occidental, mga ka-aksyon naka-alerto man, no? Mayara sang natalana nga pag-issue, pored mga depende pa ni, sa truck sang sining sumulod sa LPA, low pressure sumulod sa PAR, no? Sa Philippine Area of Responsibility, kay na lamang sang mga udto na, no? Sumunod. Ining tropical depression nga si Auring, si Auring makaakson tiya man ang unang lain nga tiyempo, no? Typhoon kung bagyo. Subong dari sa pungsod sang Pilipinas. Letter A, alphabetical nga to sa ngalan sa mga bagyo kada tuig mo. Bawa kabay pa nga tubtob lang sa sining Auring ni. Hindi na sa maghala pagkadugang pa. Kay wala pa kita magkabangon gani sa epekto sa ring COVID-19 kag tisubong kung wala tamang ginapangayo basi kung ano naman ang halit nga bilin sa ring tropical depression na Auring ni, no? Kabay pa nga dako gid sa gyapon pagpangamuyo dali. Kay si Governor Bong Lacson kay na nagsiring nga pagpangamuyo gid ang number 1 nga dapat timuon sa ato sa ring mga ka-aksyon kay napamatud-an na din nagliligad nga mga at tinuig nga ang Negros Occidental nalakip sa warning storm signal kung bagyong paghahambalan pero pagkaaga mag-aksyon mayaragid man sang halit nga ginbilin pero jutay kag ginsperdo naglikawd la ang direksyon sang bagyo. Hambal ni Gov para yun tre bruligan tre mag-aksyon ang papangamuyo kag ang kooperasyon gid. Kung mayara sang ginatuwag nga preemptive evacuation nga ginamando ang gobyerno, mga opisyal ninyo dara sa banwa kag syudad, di na dapat magpaganot pa. Di na dapat mapaganot pa. Upod kag sunda lang. Ayo ka lang kung may dapat nga ayoon, basta pinaka-importante gid prote kung mabalik ka ba lang sa imo sa nga puloyan nga imo sa kwaon, imo sa nga gamit pala hindi man importante, hindi naman guro na kay basi mabutang masalang alang ang imo sa nga kabuhi. Nanong truck sang Baguio based sa monitoring sa ato sa nga PDMP, no? Provincial Disaster Management Program Division. Malantahan dari hambal ni Dr. Zefard Gailian ang adlaw nga Domingo kag adlaw nga Lunes. So ang atong subong is the governor has advised to prepare a heightened alert advisory para sa aton na Auring, no? It may be a tropical depression, a tropical storm. So i-heightened ang alert. Number 1 is ang preparation sang LGUs sa aton nga mga response team, no? Ang inventory sang ilang ganito tawag sining sang aton nga mga equipment. Number 2 is contingency plans, no? Aton mga contingency plans ang aton nga ang importante gid ang waterways, no? Nga makita nila. And number 3 ang evacuation centers, no? And ang ilang protocols kung saan mag preemptive evacuation because proactive ang aton nga pagkahimuon, no? For the province, no? Kita subong niya ma-inventory naman kami, prepare na kami sa amon man nga mga
equipment, no? Especially on the response side, no? Ang rescue equipment naton. Hindi lang hindi lang kay equipment, but also to have also a meeting, no? Sa aton mga DRM officers para sa mga preparations, no? Coordination sa tanan nga LGUs. And again, ang command center is will be there, no? To monitor 24/7 sang ining paglakat sang aton bagyo kung ano may mga changes gid man siya, no? And you will also be informed kung ano ang lagan sa bagyo, anong intensity, no? Until nga makasulod siya sa par pakadto kung mag-hit gid man siya sa province. Sa Iloilo siya baya Monday mo. So between Monday and Sunday amo nang iyang ini nga week, no? Amo nang iyang pag-agi sa aton, no? But again, this is too early to say nga sigurado na amo na ng track, no? Because it will change, no? Monday next week. So Sunday and Monday amo nang aton nga balantayan. Sa next week kay ti This coming Sunday na na yan. Ay, this coming Sunday na na. Oo. Amo na nga mabantay kita sang iya mga next development, next report sa Pag-asa, kag next track sang iya nga So ma-monitor kita, maululagbat kay kita maka-action kay hambal ni Kailian. Temprano pa rin hambal nga iguon agad sa tropical depression auring ang Negros Occidental. Sabahin naman ni Governor Bong Lacson, nanong panugyan niya sa mga Negranse. Well, heightened alert lang ta for now. If you follow the track, might hit Sunday or Monday. But of course, the track can still change. No? It can either go down or it can go up. No? So we will just be observing how the path of the track. We just have to be alert, and the basic instruction is just to follow instructions. No? If there is again a need for preemptive evacuation, then let's follow that. We just hope that it won't be a strong typhoon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, alas 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Yari na pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreenable Capsule. Nagabulig ni Limpyo, nagapabakod kag patrol pagkatapos gidlawang sini. Live stream, Gabaritor, si direct kita sa babaw kay damo sa mga tugang. Okay. Si Christine Nullias, listening sa may tabunan bago sini. Si Trixie Ibosio, Gabaritor, Randy Artiaga Santesas, watching from Manila. Lida Zamora Yamagisi, watching from Tokyo now. Manjobi Arnejo, mayong hapon. Niel Brian Valuis, I'm watching Action Radio live now dari sa Puro 4 Obay, Baraga Gisan, Himamaylan. Thank you. Gerald Hermino, mayong hapon Action Mar, monitor lang kami always dia sa Villasol, Bayawan City. More power to ARB. Marilyn Abarte, I'm here, Habalya. Leto Dayap, mayong hapon. Marilyn Abarte, kapamati lang ko di, ingat lang, God bless. Si Rone Chodosyo, I'm watching Action Radio live dari sa may Batuan, Valladolid. Marilyn Abarte, watching live now at Natu, Suligin, La Castellana. Si Christian Roa, mayong hapon, Christian. Irene H. Roma, mayong hapon. Marilyn Abarte, be alert lang pero may pamati lang sa Action Radio. Una sa balita, una sa Action. Thanks for the update, Permi. God bless. Marilyn Abarte, thank you. Jofran Sorongon, boss. Good evening. Shot, great ko lang. Bro ko Julius. Si Jofran Sorongon, senior.
Temprano pa, nag-shot na. Thank you.
Sandon Plus Herbal na Ederaboso Action Eden sa balik ka report. Please come in. Action Mar, ginaimbitar sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga gun holders nga makigbahin man sa patigayunon nga license to own and possess firearm kon LTAP Caravan. Ining patigayunon sa Pebrero 24 to 25 sa Sipalay City Gymnasium. Kag para naman sa mga luyag makigbahin kag sa may mga ipamangkot, mahimo lang mag-contact sa 0947-262-3662. Kag para man Action Mar sa piyak naman nga bahin na bantayan na lang sa idugang man nga post o kon pahibalo sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa sini nga panahon importante ang ikang lawas sagud malikawan ang mga balatian dapat una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang update sa eleksyon pang national nga level mag-aksyon ang kampo ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang balita kay Marcos medyo bad news kamantigin basura sa Korte Suprema. Atong election protest ngayon pasaka niya batok sa kaengkwentro niya bilang Vice Presidente sang 2016 nga election nga si Vice President Leni Robredo. Gumawa ang balita mag-aksyon ginkumpirmar sang kampo ni Anay Senador Bongbong Marcos Jr. nga magapapili sa luwat magakandidato sa luwat sa 2022 nga national election. Amo ning ginhambal ni Attorney Vic Rodriguez sa interview sang ANC subong adlaw Miyerkules mga kaaksyon. He will be definitely running for 2022 amo nang hambal ni Attorney Vic Rodriguez. Pero why mabalaan, why ginpalayag kung ano nga posisyon ang papilian ni Marcos mga kaaksyon. Hindi man pwede nga mapapili si Marcos na bilang pinakadubo nga posisyon sa 2022 nga eleksyon, national konsihal. Di man guro na, klayo maguro ang mapapili konsihal si Marcos. Ano tagid? Mayor? Daw kalayo man, no? Vice Mayor? Daw hindi man, daw mga niya si Marcos na. Board member? Mas hindi kaya si Marcos na. Congressman? Daw hindi man. Senador? Pwede. Di ba? No? Senador gurong pinakanubo nga posible papilian ni former Senador Bongbong Marcos mga kaaksyon. Pero kung ako pamangkuton, ako na niya, laban makaaksyon kung nanong papilian ni Vice President Leni Robredo, amo man ang papilian ni Bongbong Marcos. Ngaman, di subong palang daon ho, may ara na siya sang luyag nga nabuton papatud-an gid. Para sa iya, siyang nagdaog bilang Vice President
sa nakaligan nga 2016 election. Di ba? May ari ni sang hibubunot daw. Tao mala ni si Anay Senador Bongbong Marcos. Hindi malayo nga nagapanumdum ni siya nga kumo kay amanang desisyon sang Korte Suprema. Ginapabugal pa nila sang kampo sang Robredo nga nagwa ko ng kamaturan. Para kay Marcos siya daw partial lang itong resulta mo. Pero hambal ya sang kampo ni Robredo. Hindi, kapugusan na ito nga resulta. Ang desisyon ginpagwa sang Korte Suprema. Gambal ni Coros Marcos yan sinikaw galingon. Pilan tawon ta bantayan ta ka Vice President Lini Robredo. Kung anong papilian mo, amo man na ang papilian ko. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nabaluan ta naman maka-aksyon kaaliado iniya sang mga Duterte. Ining si former Senador Bongbong Marcos. Mamalan niya, kung mag-senador sa siguro, tikagi naman sa senador. Vice President, posible, kag presidente. Amo lagi na medyo matunog-tunog, di ba? Presidente kag vice presidente. Ang balon ta kag sa hindi maka-aksyon ang mga Marcos, Basko Gyapon, diresponsod sa Pilipinas. Kung pamulitika ang paghahambalan, jotayan lang gani sa magdaog bilang vice presidente, di ba? Wala ton tani mag-aksyon kay subong panugod pala ni daw. Panugod pa lang ni sang pag init sang hilanat sang pamulitika pang national nga level. Kasunod sa pagbasura ni sang election protest ni Marcos against kay Lini Robredo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bisan amo ning mga isyu mag-aksyon nga naggalikop nagpalibot sa mga Marcos. Damo gyapon sa mga lugar. Nga mga tao mga botante gaupod gyapon sa mga Marcos. Pero si butang tabay si Bongbong Marcos magpapili liwat bilang senador. Laban-laban sunod man sa stop 12, di ba? Bakod gyapon yung ngalan nga Marcos. Ay may Marcos lang tawab laho. No? First time nga nagpapili siya bilang senador daog sa Galeon, di ba? Presidente kag vice presidente. Amo na nga to sa nga balantayan da. Tani kon ang magkandidato bla one-on-one sa presidente, one-on-one man sa vice presidente. Parang hindi na maglingog-ngog ulo sa tao sa pagpili kung sino ang kadapat butang sa sida nga posto. Hindi magtinunga-tunga bla ang buto. One-on-one kandidato sang administrasyon kag kandidato sang oposisyon. Alas 5:50 isa Action Radio Philippine Standard Time. Si Buso-Buson na lang maka-aksyon ato sa ring pag-acknowledge din sa monitor sa live stream huwa. Eli Escalera, good PM, monitor lang kami ni Mary Alapan kag Charity din sa may Lacson Street. Salamat gid, araman si Gengkan Tere. Watching from Kaliling, Kawayan, Negros Occidental. Sa inyo na tanan, God bless sa mga program nyo. Romy Agsam, good afternoon. Mercy Marisol Flores, good PM. Intay Blaza. Araman si Ligay Villaris Achibar. Monitor gid Ramon and Lucy Achibar. FB Live, subong sang Kawayanan sa area sa Barangay Talok. Okay, Ronaldin Dicor, good PM. Action Marlon, 557 Action Radio Philippine Standard Time. Ang iban nga balita, ito malubutan tutor karon sa Action Farming Line, las 7, tab to sa 9. Basta Miyerkules, Action Artay Hopon. Magkasunod na, Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,